Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Siyete minutos nakaligid sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Luwat, Luzon, Visayas, Mindanao, Luz Viminda. Sa katubalabutan sang signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa isa naman ka edisyon sang industry nga palatuntunan. Yari kita sa Lunes Petsa 25 na sa bulan sang Enero. Panibagod naman nga adlaw para sa mga nagatrabaho o kung nagkaskas obra para magkakwarta. Inyo palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition Lunes Tub Sabado. Nag-aarang ka na naman ang ininga palatuntunan sang tinabungos kag nagabagosbos ka mga balita. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang nag-aisahanon nga estasyon sang radyo sa Negros Occidental kag Bacolod. Nga ginakilala bilang legal nga number 1. Wala kag wala nang iba pa. Action Radio lamang. Ang balasihan sila simple lamang. Wala mang gidgatikal kundi ang survey results sang Yeltsin. Kamatuod na ka-aksyon nga mayoriya sa mga tao sa Negros Occidental ka Bacolod. Sa Liwa Easy Action Radio nagapalamati. Dahil sa Action Radio Bacolod. Hindi lang balita ang industry mabatian. Pati na mga matahom nga mga dramas kag kalingawan. Din baka mo? Dari lamang sa Action Radio nga may matudtod nga pagserbisyo. Inyo ka-aksyon sa kahanginan kag mikropono aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa paghanot sa mga Pangulong dinalan sa balita lokal. Negros Occidental pati Bacolod.
Nagamantay sa maayo sa COVID-19 UK variant. Ang mga inadlaw ginahulat agod babalaan kon bala ang apat ka mga Negrosanon nga nagpauli sila sa nga lugar halin sa iban nga nasyon. Bala may dala nga kagaw nga corona ila sa nga lawas nga ang abilidad halin sa United Kingdom. Ang ginatawag nga UK COVID-19 variant nga kung mga health experts ang pahambalon, pwede mananing nga makapatay. Ang apat ka mga Negrosanon, apat ka mga Negrenses, kinuhaan na sa swab test bago nga pagkuha sa swab. Agod mabalaan kung bala sila ang may COVID-19 UK variant. Ang duwa amotong ginreport na nagligad nga adlaw bala nga mag-asawa nga taga-barangay Antipolo, Banwa, Pontevedra. Si Mayor Jose Maria Alonso Caina, nakig-angot man kita sa iya sang udto, hambalyagin na hulat man rin namon Action Marlon. Ang mga resulta sang swab test nga kinuha sa mag-asawa. Ang isa pa mag-aksyon taga-Surad Santalisay, ang isa taga-Surad Sambago. Ang samples ginpadala na sa bunggid nga adlaw sa UP Philippine Genome Center sa Surad San Quezon, Metro Manila. Ang resulta laban-laban may baluan sa maabot nga Miyerkules. Ang pinagalawig nga naging paghulat naton is Miyerkules. So hindi naman ni malawig-lawig ang paghulat naton kay ang UK variant maka-action bantay sarado ni subong diri sa pungsod sang Pilipinas. Dapat di na papadugayon pa. Hangla ang mga ka-aksyon nato ng mga tao diri sa atos sa nga nasyon sa paghulat sa nga resulta sa swab test sa pagkuha sa ila. Sa pagkuha sa mga tao nga mayara sang pagbiyahe halin sa iban nga nasyon, partikular sa UK, sa United Kingdom. Ang pabangkod dari maka-aksyon may UK variant na balakon wala pa dari sa Negros Occidental kung pati na sa Bacolod. Kagon mayara gid man dari sa Negros Occidental bao kabay pa hindi lang matabo. Ang paumpaw nga palayag sang gobernador hindi dapat mapakulba, kalma-kalma lang. Bangod hindi ina makabig nga local transmission. Ang local transmission maka-aksyon kung diri na sila nag-abot bla. Diri na nag-abot ang tao nga nag-positive sa COVID-19 nga kagaw maka-aksyon kag ang mga naka-close contact ya nalatnan. Pero hindi ni makabig nga COVID-19 UK variant local transmission pananglit nga mag amo gibani ang resulta sa apat ka mga swab test sa Metro Manila. Kamati hambal ni Governor Lacson. Dito mo sila halin sa ibang nga nasyon mo. Ang duwagi kan sa London, UK. Ang isa halin sa Virgin Island nga lugar, no? Walang mabalaan kundi walang mention kay na ni Governor Lacson kundi ng Virgin Island, pero sa rebaluan kong Virgin Island nung ara sa iban nga nasyon, kaya kung dari sa Pilipinas siya mag-Virgin Island, may ara sa area sa Cebu no? Kung sa iban nga nasyon naman, may ara sang British Virgin Island. No, tigya British, ti pong Britanya, galing ka ba ti Virgin Island lang. Ang ginmensyon ni Governor Lacson Caina, ang isa maka-aksyon gikan sa pungsod Egypt. Una sa balita, una sa... Amo nang may sikat lang ang ginatawag pyramid, no? Ang Egypt maka-aksyon. Ang panugyan sang gobernador sa ato sa ring publiko sa gihapon kipi-kipi anay paghulag ha. Hindi lang maghala kalumbayag. Sundon gid ang protocols nga ginimplementar sang gobyerno. Dapat magpaswab gid kung halin sa iban nga probinsya akon halin sa iban nga nasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba ginibas sa nga balita lokal, istorya bakuna, balikanta, sino ang mauna? Opisyal sang gobyerno kung mga simpleng tao. Si Governor Bong Lacson nagsiling preparado na siya, handa na siya sa pagpabakuna kung kinahanglanon, kag kung hindi isa sa magkabulig kung pamaagi.
para magsunod man ang iban nga mga tawo, himuon ini sang gobernador, kamang si Governor Lacson mismo nakamutik nga kadamo sa mga tawugid man diri sa Pilipinas, pati na diri sa Negros Occidental, kagasurad sa Bacolod, ang nagalungo. Ang kalabanan nagasiling ko no, hindi kuya ako magpabakuna, kamulanda. Pero ang ato sa gobyerno nag-ayo gid, nagapangabay. Undo nga ginasiling mag-aksyon nga way man dipilitay, voluntaryo. Ang palayag lang sang damlag lang, ang palayag damlag lang sang Santo Papa maka-aksyon nga si Pope Francis. Sa isa ka interview sa television dito sa Pungsod, Italy, namunuhan ni Governor Bong Lacson, ambal ni Gova Lacson, dapat dumdumuntang siling sang Santo Papa, ang kada tawo diri sa kalibutan mayara sang moral nga obligasyon sa pagpabakuna. Kaysa simple maka-aksyon, pating Santo Papa nag-ayo sa mga tinuga diri sa kalibutan na dapat gig magpabakuna. Bangod una bes, ambal sang Santo Papa para ini sa kaluwasan sa kabuhi sang ginbakunahan kag kaluwasan man sa kabuhi sang iban. Yang bakuna nga halin sa AstraZeneca nga kampanya kon kumbiyahan ginasaligan bangod wa man kuno hambal ni Governor Lacson sang question o kuno wa man sang issue. Namo na sa nagahulat kung sa rugid magabot ini nga mga bakuna. Ay iban nga tao daw nagaduda na, no? Nakon nga dugay kag wala pa sampatod nga petsa. Nga ginapalayag na ka-aksyon na iba nagasiling. Matudayhan ang sadto ginakuno-kuno nga pabton anay ang bulan sang Mayo. Siling tuig 2021, antisugdan ang pagpangbakuna. Dumduman nyo ito nga si mismo si Presidente Duterte na nakapalayag na mo, nagligag na tuig. Nakabuya na siya maka-aksyon na nagsiling siya. Pero mga opisyal mang tos Malacanang ang nagpalayag maka-aksyon. Amal nila to nga nagmuno si Presidente Duterte nga sa bulan sang Mayo pa sa mapabakuna, mapatubsok sang COVID-19 vaccine. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya matabo, kaya mo amo, kaya bulas Mayo, Enero planta, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. May apat pagbulan. Magamo gimana? Grabe ning ragook na sang sulok-sulok sang mga Filipino. Hey! 507 Action Radio Philippines Standard Time. Sa bahin naman sa Bacolod City Hall, Mayor Bing nagalaom nga magapabilin sa MGCQ status ang syudad sa Bacolod sa bulan sang Pebrero. Ay kung tani ko mag new normal na no. Ay kung mag MGCQ status gihapon, same as is gihapon. May mga restrictions kag limitation gihapon. Karkulo ko ang ang isa sa mga basihan dere amo ning ginakakulbaan nga UK variant mo. Wala ko tani ining UK variant maka-aksyon sa nga COVID-19. Tama na ko tani nga di bala nakabalay na to kung nagabalay na gani nga to sa nga National IATF sang guidelines kung paano i-deklarar anong balasihan sa pag-deklarar sa ginatawag nga new normal sa mga syudad o kon kaprobinsyahanan galing kay dadula to mag-aksyon yadtong plano pagod man sang panibag-o na naman kapagratsada sang saning UK variant COVID-19 UK variant. Samtang sa bahin naman sa balita nasyonal, mamangyapon, UK. Anong bot silingon sang UK diri sa aton man, nung mayong meanings ni man? Uy, kakululbaan! UK. Ano pagid man? Una ang kasulbaran.
Iblayo kay man, uy kakululbaan, una ang kasulbaran. Dapat sulbaron tari. Parang UK, ginakakulbaan natin naman ng UK, United Kingdom variant sa COVID-19. Ang balita makaaksyon, 38. Namunuhan kay nani na aksyon ng 38 numero. No? 38. 38 balita niyo. 38 ka mga tao nga close contacts sang 13 ka mga COVID-19 patients. Ara na, 38, 13. 38 ka mga tao nga close contacts sang 13 ka mga COVID-19 patients nga nalatnan sang UK variant sang coronavirus. Ay, bad news, nagpositibo man sa COVID-19 siling sang DOH. Yari na, lat nanay na ni makakson. Linat Nanay Festival. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi mayo nga sahi sa nga balita, hindi mayo sa palamatinan magabo ning sahi ng balita ni. Kapatid dugang na naman nga pala sa anon ni Maria kag ni Juan. Si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagdasiling nga ang 12 ka mga COVID-19 cases infected sang UK variant sa Buntok sa Mountain Province. 34 gid sa ila sa nga mga close contacts, mga kaaksyon tested positive for COVID-19. Tama na ni, sobra na kontante ni, no? Sakit-sakit na rin katama sa ulo, bagol kag pinsar sa mga tao. Kung paano man ang pawasan ining mga pagtilaw. May mga barangays na dito sa Buntok mga kaaksyon na subong lockdown. Ano bala pagpenitinsa sa mga tao nga ara sa lugar nga sakop sang lockdown? Daw parehos lang ka nga ginapriso. Daw kaangay lamang sang priso ho. Ay mo sa nga sitwasyon. Naka-strict quarantine dito mga tao magkaaksyon. Ining lockdown ni kabay pang hindi maglatay ni. Nga daw parehos ang nagapanalaitay nga pag-alay sa lawas sa tao. Kabay pa nga hindi na magkanto pa si iban nga mga kaprobinsyahanan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bad news to maka-aksyon. So punan tayo sa pagka-bad news Presyo sang gatong. Ay, bad news. Di good news. From bad news to good news. Para nga may bawi-bawi man blaw. Presyo sang gatong magadubo. Buwas nga daw. Manubo, isa ka bes, masaka, 3 beses. Mayobla na. Hindi, gini. Yung tuon madalang tao, no? 512. Action Radio Philippines Standard Time sa Saringabahin at Tunay Balahon. Observation report sa ato sa nga patrol. Daw mayad-mayad gawang tiyempos bong. Kag tiyempo man kahapon. May mga porsyon, mga kaaksyon sa ito nga nagkalabasa sa mga amat-amat na nga nagamala. Observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon, please come in. You are right, Action Mar. Mayad ang panyampo sa palibot sa sunod sa Bacolod sining hapon. Makita naton siyahing araw. Piperting subong singkal sang init. Siliman mga panyampo mga kaaksyon. Pero makita na kaysa kung nagabunok yun ang ulano at subong mga tinion. Makita naton ang aton nga mga kaaksyon na kanilang bihong sa pila ka mga lugar. Sa palibot sa sunod sa Bacolod mga kaaksyon nila binadri sa era mismo sa Plaza Publica. Ang Plaza Publica sa sunod sa Bacolod matamat na naman liwat ka nagabuhi. Kaya naman naamo naman ang nag-standby mga kaaksyon. Ato mga kaaksyon of course, may upod ilay mata. Abi iban mga grupo-grupo nga ang ila naanda na ang pagtrilipon rin mismo sa pilakabahin sa nga Plaza Publica kaya nagahino na no kung iban abit kaya maginadiskusyonan ng mga pagkabutang mga kaaksyon. Pero kung trapiko doon pagkabalandri sa palibot mismo sa Plaza Publica, sa iman nga hapon, nakabig din nga light to moderate dama mga kaaksyon. Isa ka nakapaligwa din sa sitwasyon sa trapiko, mahimo mga kaaksyon ng pagkakasnabla sa mga pilaka, mga bazaar din kung nagabaligyati. Of course, sinaligtan pa mga Salimana, wala lagid man rin nagaplastar nga mga kiosko kung sa rin nakabaligya sa mga ready to wear nga mga panapton mga kaaksyon. At least subong nga mga panyampo, makita nato may nagapark ng mga salakyan sa palibot sa plaza.
mas maligwa na ang sitwasyon diri. Kay kung ato lang taon man, ang sadto nga ginaparkingan o kung ginapapanaugan, kay ginapa sa kuwaan sa pasahero, sa mga dipasahin nga jeepney, at isbo nagbalik na naman sila diri sila pwesto nga daan mga ka-aksyon. Kag bangod sina, hindi na nila kinaran pa nga maghinay-hinay sa kilid sang dalan para makakuha ng grabe sang pasahero, pero kawat-kawat lang. Gari karon nga po mga ka-aksyon sa resiling na like to moderate kinama ang sitwasyon kung trapiko at ang pagkabalan sa palibot sang plaza publika mga ka-aksyon. Ang patrol from Fortune Town, silingon halin kita sa may barangay Estefania, di kita naglusot grabe sa may area sang homesite. O galing paglabot naton sa bangga homesite mga ka-aksyon sa Conferential Road, dito ginaton ma-experiensyan ang mabulubog at ka sitwasyon sa trapiko mga ka-aksyon. Dira nga daan sa aton nga mga ka-aksyon ilbina mga motorista, expectaron nga kung dira ka mo nagalaba, it takes kaya minutos antes mga ka-aksyon nga makalampuas ka mo nga aman. Ito yun, labot nga daan sang traffic counting dira nila, kung isip bala no, sa mga segundos antes ka nga panugutan nga isa ka direksyon, amo naman ka makalampuas o kung makalabay abi o kung makadabok sa intersection point. Ang katabo, isubragin mga minutos maka-aksyon ang isipay dra ang ilag count nga ginabutang abi sa traffic light. Pero kinanglan mo gid pasensyoso ikaw, kay kung natunokit ang kay na damo nagali sa gwa sa ilang mga salakyan, kilantaw kung ano katabo, kung bala may naberiya o kung bala may mahinay gid man nga padalaga sa mga salakyan. Isa ka maka-aksyon kinakita dra naton nga kinanglanon ginila abi nga mas palawigon ang tempo sa isa ka ruta nga makalabay bangod nga kaambulyado kung volume sa mga salakyan gikan diri sa north to south or vice versa mga ka-aksyon. Amo gini medyo madamo-damo sining nga hapon mga ka-aksyon. Ilabi na balik kadaan ang aton nga trabaho, ilabi na sa mga pampubliko kag pribado nga mga kumbuyahan diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Guys, sining nga hapon ang area diri sa Circumferential Road from homesite going diri sa may Burgos Circumferential Road, makabig diri nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon mga ka-aksyon. Ang traffic diri gid na experience sa Circumferential pero mas mabugat pa gid ang traffic ko mga ka-aksyon diri man sa may Burgos Lopez Haina. Ang ako mga patrol ang pila namon kay nan kis kami makalampuas diri kami no nagsugod sa tubang sa police station number 4 kag didto maka-aksyon diretso na ang pila labot na sa intersection mismo sa Burgos Lopez Haina. Amo sinakalaba ang tirin-tirin sa mga salakyan kag of course expectaron ang tuman kahinay nga flow sang trapiko mga ka-aksyon na makon mo from Station 4 going dito sa Burgos Circumferential Road, moderate heavy to heavy na mga cases pa nga bumper to bumper ang traffic situation mga ka-aksyon. May nandira kay team nag-manage o kung may nag-assign ng traffic enforcer na mo nag-settle sa traffic situation mga ka-aksyon para at least magaan man sa sistema kung traffic kung ato bagamalan sa mga mismo nga lugar mga ka-aksyon. So gikan man sa makatry nga direksyon from Burgos Public Market nga area going diri mga ka-aksyon sa may east nga portion sang syudad karon nga po nakabig na diri moderate heavy ang traffic situation pero sa nasiling na importante ang flow ara tayo yon ng mga ka-aksyon para hindi gid matam-ano sa congestion kung trapiko ang aton pagambalan from south to north to south direction naman sa Burgos Circumference Burgos Lopez Haina diri from Gonzaga Lopez Haina going diri pa north mga ka-aksyon. Daan nyo bakit ang perteng traffic situation. Okay na lang niya kung nalik ka sa may triangle, padulong ka south, but sa lingon naling ka diri north to south na ka-aksyon nga direksyon. Sa Burgos Lopez Haina, maligwapa ang traffic situation diri sa Tukuha, di ba sa may Bangga Patso mga ka-aksyon. Andrea from South Terminal going north, lagid expect ron. Especially sa mga motorista na nagrabay, mabulubog at nga sitwasyon o kung trapiko ang inyo masugatan mga ka-aksyon karon man nga hapon. Even Gonzaga Lopez Haina, diri nga area nga dahil mga ka-aksyon maling diversion road sa mga motorista nga hindi luyag na ipit sa trapiko dito sa may Hernaes o kung sa Libertad. So diri sa nagalusot mga ka-aksyon sa may Gonzaga Extension. Nung gating kaya mo sinipanyempo, ekspektaron ang mabulubugan nga sitwasyon kung trapiko ang aton pagawalan mga ka-aksyon. Karon nga po sa nasiling na manaming panyempo sa palibot sa syudad, pero sa aton tanan nga mga ka-aksyon kinabisuan ang tanan maghalong gid ginay sa pagmaneho sa salakyan. Agad man ito marikawan ang aksidente sa veranon mga ka-aksyon. So far mo na ang pinakalang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod siniman nga hapon. Sa aton tanan nga mga ka-aksyon, basta mo sining panyempo namin gid man higop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagambalan, isa lang ang aton ginarekomenda. Amo pag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya Dr. Alfred's Green Coffee rekta
Mula sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Mula sa patrol sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. How do you keep yourself immune before it? Okay, dari kita sige na sa pag-acknowledge sa ato sa mga live streamers. Gabonitor sa live stream. Unaunta sa ato sa WhatsApp party. Sa ato sa WhatsApp party. Si amigo ta Benji Bantong, Misifi Compuesto, Tubisi, Philip Alosagay, si Pita Ninon Surongon, ang leading lady ni Jeffran Surongon. Araman si Elizabeth Balaka Gamala. Good afternoon, Axo Marlon, specialist sa Balaka family. God bless and more power to ARB number 1 AM station. Si Toto Bernard Salahay, mayong hapon Axo Marlon watching kag nag-monitor upod sa akong sa Iloy. Oy kay Tiyay Dolores Hinovaya Salahay. Amaman kanday Mama Dinia Hinovaya dari sa Barangay Kalumangan, Bago City, Diyog lang Tamyaw, kay Choi Raul Kabalhinsang Barangay Tangob. Aran sa Spanokoy, nerd. Sige. Sige, dito na. Sherilyn Oro Javier, always monitor lang kami niya. Erwin Gonzalez, good PM Action Marlon, monitor. Yvonne Boyser, dan sharing. Naraman si Christine Dimitilio. John Marie Radok, always watching FB Live sa La Castillana. Athea Kembi E. Riman, good PM. Jocelyn Dispoon, Libon Dispoho. Melvin Peñafiel, gamonitor lang kami di sa Makati. Annalyn Abanto Bilanggoy, good afternoon. Kay Doc Crispin Hico, hambalya good. Kay Doc Crispin Hico, thank you. Moyek Siaton, sir, negosyo man ng COVID, gakalipay, yaan China sang gibuhat nila. Teresita Orita Kahuraw, monitor lang ko di sa balay sa barangay RSB La Carlota. Andrew Juan Knights, Andrew Juanitis, good afternoon. Alex Fuentes, watching na, listening pa. Ana Manjui Gosrob, hamalya Chekwa, lipay-lipay negosyo. Himo virus kaga himo vaccine para namo ila income. Mga hambal ni Ana Manjui. Wait lang ko sang trusted brand nga Pfizer. Sikat ang Pfizer, no? May side effect gani ang trusted brand, how much more sa untrusted brand. Namarang punto na, no? Ma'am Ana Manjui Gos Rub. Okay. Ronel Tolentino Zyrene Rin. Okay. Good PM Magsamal live doon sa Labrador Benedicto. Tamyaw lang ko pamuloyo sa Borok Binaw, Barangay Igmayaan, kag sa family Tolentino kag Ribatado. Tamyaw halin kay Tata. Thanks. Kag more power. God bless. Kenneth Valencia. Okay. Si Toto Patrick Makalipsay, always di paliti. Sige, Patrick Makalipsay. Perlito Nunoy Castillon, hindi pagpatya traffic light para hindi dagawa ang traffic. O damo gid man tuod. Traffic lights na bala sa may Lizares Araneta lantawan nyo bala kay way na kuret ang isang numero. Randy Artiaga Santisas, watching from Manila. Okay, iba na, balikan taraman dugay-dugay. May message na gali si Toto Alex, Alex Monteza, no? Pwede patamyaw lang ya, abyan ya, nga naga sa ulogid sang iyakadlawan subong si Guillermo Gimo Clarito sang Mabini, Coral. Subong gid nga birthday ni Alex ni Guillermo Clarito. Salamat kida, no? Naka-pocket wifi lang ko si Alex Monteza. Naka-transistor man, samtang naga-travel from DSB back sa Bacolod. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, kagdalin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Nasa aksyon! Si Mayor Bing nagalaom nga magapabilin sa gihapon sa MGCQ status ang syudad sa bulan sang Pebrero. Aksyon Radio City Hall Report.
Detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Report ni Action John Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Margin pahayag ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga iya ginapaabot nga magapabilin sa gihapon sa Modified General Community Quarantine ako ng MGCQ ang status no sa syudad sa Bacolod sa pag-abot sang bulan sang Pebrero. Action Mar ini matapos nga sunod sa alkalde nagapabilin sa gihapon nga manubo ang COVID-19 cases sa diri sa may syudad sa Bacolod. Action Mar sunod kay Mayor Bing natapos na ang Christmas season ang mga dinagyang sang tao nagligad nga Disyembre pagsunod si Action Martin nagalaw siya nga so far wala pa man sang pag-increase no sang COVID-19 case nga matribute bla naton sa mga nagliligad nga holiday season pero dayon man nga nagapaandam si Mayor Bing sa publiko angon sining bago nga UK variant nga ginakabing nga mas makalalaton Action Mar kag dapat magsunod sa gihapon sa mga ginapatuman nga regulasyon kag health protocol sang gobyerno sang syudad sa Bacolod. Action Mar gin-confirm ni Mayor Bing nga so far dili sa mga syudad wala pa sang may na-record nga UK variant case kagati ang sining paglabak Action Mar nga hindi dapat makasulod or i-allow no nga makasulod diri ang UK variant sa syudad sang Bacolod. Kaina si ang co-chair sang National IATF nga si Cabinet Secretary Carlo Nograles nagpalayag Action Mar nga subong nga semana may duwa sila kapag sinapol nga patigayunon sa gobyerno national or National IATF para talakayon man ang community quarantine status sa mga nagkanilain nga LGUs diri sa pungsod Pilipinas para sa bulan sang Pebrero. Suno kay Nograles ang isa kapag sinapol amo nang ila sining recommendation nga community quarantine status and then hatagan man nila sang 24 oras Action Mar ang mga LGU nga mag-appeal kung bala ang nga status sa nagakaangay nga i-implement sa isang kalugar. Pero gingtaro lang din sang Health Secretary or sang Cabinet Secretary Action Mar ngayon sa gihapon sa kamot ni Presidente Rodrigo Duterte ang final decision kung ano ang mangin quarantine status sa bulan sang Pebrero. Pamatin natin si Bacolod Mayor Bing Leonardia. I think given what is the actual score in Bacolod nga nubo pa man tagyapon, of course it's not a perfect zero, but given na natapos ng Christmas season that was supposed to be precarious and knock on wood, daw wala pa man sang mahambal naton nga resulta sang dagyang sang Disyembre. So we hope there will be no surge at all, no. But I must warn our people in the light of this UK variant, which is really considered to be mas infectious, mas dali mang panglaton, that poses a danger to us, no. Nga labi na gid ang estimates ng mga ibang nga experts nga it could rise to as much as 10 to 15 times, no. So like if we are having 3 or 4 cases, magdoble na mag-multiply na siya kung mag-abot ang variant na lain na nga istorya. So kinahanglan mas stick kita gyapon sa aton nga health protocols because ang nag-aging Christmas, ang nagnubo ang mga skorta, nag-istorya ta vaccine, basi bila malito ang mga pumuluyo kasi mahatag impression sila nga okay na ni. No, it's not okay. It's not okay at all. We still have to continue with the usual nga mga health protocols natin. That must be there. Action Mar, nabatian na si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:33, si Governor Bong Lacson may ara man ang naka-action sang pananawan siring matamat na nga naga sentro ang talakayan subong sa UK variant kag sa bakuna. Punit diri sa Negros Occidental mga ka-aksyon may ara sang report nagligad nga may nagpauli nga mag-asawa taga Banwa sa Pontevedra. May ara nagpauli man taga Banwa sang Ibi Magaluna pero sa Ibi Magaluna nag-negatibo ato sa swab test kag kuha sila. Aba subo-subo lamang ang mag-asawa nga taga Banwa sa Pontevedra. Kag pati gani guro pinsar nila naglibog man kun nga ang nagpositive sila ay unang kwa sa ilasang test pagabot dito sa Metro Manila. Halin sila sa London sa Koopman sang United Kingdom.
via Istanbul. Nagabot sila maka-action, gin-swab sila, resulta is negative. Pagpuli naman nila, nagligad nga Enero 16, sakay sila sa eroplano. Pag-landing naman, pag-abot sa sila airport, dapat tumano ng protocol sa provincial government, is-swab sila. Diyos ta, nagpositive sila ya sa ikaduwa nga swab, pag-abot nila dara sa sila airport. Ang ila sa kuntani nga diritso puntariya, ila sa nga puluyan, imbis balay, quarantine facility, isolation facility sang Banwa sang Pontevedra. Sa magluwas sa ring mag-asawa maka-action may duha pagid, no? Nga nagpuli man diri halin sa Virgin Island. Ang isa taga Talisay, ang isa taga Bago City, Egypt, ang ginhalinan maka-action. So apat, no? Ni lamang tong mag-asawa nga halin sa United Kingdom ginkuhaan liwat sang swab test kundi pati rin nag-abot man nga duha ni nga halin sa Virgin Island kag sa Egypt mag-action. So isip-isipon tayo sa apat ka swab ang kinuha sa apat man ka persona. Dito no idalon sa Metro Manila pa para mabalaan kung bala sila ang mayara sang ginadala nga kagaw nga bag-o COVID-19 UK variant mga ka-aksyon. Tena no matabo di way tamang ginapangayo base sa ulihi magpositive local transmission hambal di govno. Kaya banti halin sila sa ibang nga nasyon mo. No, way san dapat tanto kabalakan pero hindi kita maghatag sang kumpiyansa base ko ng ibang ginabantayan man kag damo pa nga magpalauli halin hindi lamang sa UK kundi halin sa ibang nga nasyon. No? Halin kay Mayor Bing nga statement, kaduan ta si Governor Bong Lacson pananaawan niya, may kantaran suri. Not yet, we cannot declare that, no, because these samples that we're sending are from individuals who came from other countries. Well, we have to be careful. The treatment's the same, the number of days, the quarantine period. It will tell us that the UK variant is already Negros Occidental. No? That's the bottom line. I only know of the couple there. We did not allow them to be transferred in our quarantine when finally we learned that they came from UK. Ano man gyapon we're still gonna continue with our tests. Never mind if they had a test in Manila. As far as protecting ourselves, there's no change. No? Minimum health standard ang gyapon. Namunuhad man kaina ni Governor Bong Lacson ang makabig naton nga pahanomdom or pwede man nga pandam sa mga tao nga nagapauli diri sa Negros Occidental nga hindi gid magbinutig, no? Kung diin ka mahalin nga nasyon dapat isugid gid. Kay paro sa natabo sa magasawas Banwa sa Pontevedra, nagpakilala sila yung locally stranded individuals lang sila halin sa ibang nga probinsya, halin dira sa Manila, puli diri sa Banwa sa Pontevedra. Wag sila makaluwas kay mantibalaan ang passport nila. Dito nakitaan nga UK ang ila siligin halinan. So laban-laban may kaso nga tubangon ang mag-asawa nga di kay mag-sumeter or basi natapos na ganit dihon sang provincial government ang report agud to pabalon ang National Interagency Task Force, National IATF, kag dara may baluan kon mayara sang pwede ipasaka nga panumugon kon kaso batok sa sining mag-asawa. Sundi gid magbinutig, no? Kay pwede gid kamo mapasakaan sang panumungon. Alas 5:38 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagaproblema naman sila sa atay hindi bayo pabatsagan kay may diferensya atay nagauriod sang kasakit laban-laban tina resulta ina sa damo-damo nga mga toxins sa inyo sa lawas. Ang akon ginarekomendar sa masabi DTX 500 capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas... Okay, dari kita balikan tayo si Kanbats sa ato sa mga nag-monitor sa ato sa live stream. Randy Artiaga Santisas watching from Manila. Noel Amar, good afternoon. Alex R. Monteza, Sir Marlon, mayong hapon, haha, ga paninghamot ng litson baboy, nga chicharon. Litson baboy nga chicharon, bak namit ba? DSB pa, Don Salvador Benedicto, Wi-Fi unstable monitor lang ko, transistor. Salamat Alex Monteza. Guillermo Clarito celebrating his birthday today. Pero medyo haggard sa iya sa Marlon tungod siguro sa litson. 20% of audience with face mask and face shield. Social distancing observed very well. None mo na yung good. Mag-party-party mo na dapat sundon yo. Ang minimum health protocol man ang ginapangayo sa gobyerno eh. Soksok, face mask, face shield, social distancing, hand washing, alcohol. Sige. Rodolfo Lobaton Jr. watching from Mabini, Malati, Manila. Samtang kahingagaw balik. Bakulod si Alex Monteza. Halong-halong halong-halong sa pagbiyahe. Lihog lang Sir Marlon Tamyaw sa Abianta. Nga ara sa Kalalauran si SN Dasto Jonard Ostronal sa Philippine Coast Guard PCG Bacolod. Madapong salamat daw ka panimaho ng litson. Litson gyan. Sheila Alagos palihog ko Tamyaw kay Apong Alagos sa Hacienda Mercedes. Maaw salamat. Jolie Militado Patrimonio, Sir, ma-ask lang ko ta ni if may info na kamo kung saan ma-open ang Oriental border. Ina Jolie Militado Patrimonio, wagid no kay si Governor Bong Lacson kung tani nagligad masapol na ni siya sa mga opisyal sa Negros Oriental pero nag-decide sila nga oops, hindi lang anay kay nga dabo pa to cases sa Negros Oriental, partikular sa Dumaguete. So still sarado, nakasira ang border sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Ginabantayan pa ang dalagan kag sitwasyon sang kaso. Okay, salamat gid kay Julie. Hambal ni Alex Monteza, Guillermo Clarito, monitor lang sa ibo programa, invited ka Sir Marlon. Thank you. Happy birthday na lang da. Kay Guillermo Clarito, thank you for inviting me. Sige. Kung wala tani COVID-19, showing ta galing kay may COVID-19. Happy birthday! Ika pila ni Guillermo Clarito? Ika 29. Happy birthday! Pelton Lipura, Sa Marlon, shout out kulang. Sila ni Ryan, Boboy, Sharon, Boss, John, gamonitor sila sa Pasisri. Galvez, Sa Marlon, Julie, Militado, Patrimonio. Thank you, good sir, sa info. Salamat, Julie. Sige. Ay man, balikan ta naman duga-duga. Standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo
Aksyon Radio. Makulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Kung dyan, sa balik ng report, please come Cebu ang na-recover sa ginpatigan nga bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit kapon aksyon Marjorie mismo sa may sulad sa Bacolod. Ang una nila nga bypass operation ang ginkalsad dito sa area sa Dalan Lopez Haina, Barangay 27 sulad sa Bacolod kung saan inarestado ining magimata man mismo lakit na ang subject sa bypass operation nga si Eliezer Montaño alias Joy Joy is 37 anyos kag residente man mismo sa 39A Rizal Lopez Haina, Barangay 27 sulad sa Bacolod. Ining si Montaño isa ka lalaki kag ginakabig bilang high value individual. Nadakpan man si Carlo Montaño alias Carlo 23 ang edad kag residente man mismo sa Rizal Lopez Haina, Barangay 27 sulad sa Bacolod. Sunod sa team leader sa BCPO CDEU. Ining si Montaño Action Mar ang madugay na nga ginamonitor sa mga otoridad kay mana sadtong 2017 sang ini ang nadakpan sa kaangay nga kaso apang liwat o kung nakagwaabi sa presuhan matapos sinigin serbihan ang iya mismo nga penalidad sa sulod sa 3 ka tuig. Pinalikdan nga bulan o katilagdan ni tuig 2020 patikamente na bulan sa Hunyo na hiliwat
babay gikan sa Pisuan ining si Montaño. Kag liwat man nga gin-monitor sa mga kapulisan na ibaluan nila nga iniliwat gali nagbalik sa pagbaligya o transaksyon sa illegal nga droga action mar. Na-recover diri sa kay Montaño ang siyang tanan ka mga hit sa transparent plastic sachet sa ginasuspetsuan Cebu nga nasulod sa kaitong nga sling baga kag isa ka belt bag kag ang 500 pesos nga marked money nga magiging gamit sang poster buyer sa pagbakala sang illegal nga droga sa subject sang bypass operation. Ang mga recoveries ang ginabalbatan na kabugat 25 gramos kag may estimated market value nga nagadangat 170,000 pesos action mar. Sa piyat ng gabahin kagabi mga pasaderos 11 takna ng kasamaan sang bypass operation ng BCP o CDU sa bahay naman sa Purok Langis, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Nadakpan man diring subject sang bypass operation nga si El Pilaro alias Giselle, 22 anyos, kag residente mismo sa Purok Langis, Barangay Banago, Syudad Bacolod. Arestado man ang iyang live-in partner naging kilala kay Jerome Altarios alias Pake, 22 ang edad, kag residente mismo sa among lugar. Suro sa team leaders ng BCP o CDEU nga tinalikdan nga tuig pa nila nga gina-monitor ining subject mismo nga si Giselle o galing kay sunod rin sa iya mabudlay ang kung may kabudlayan ang kapulisan nga makapenetrate sa lugar kay manti sa guwak pa lang o kung sa entrance pa lang sa Purok mismo madamo na sa mga lookout ining mag-live-in partner kagilayon nga ginatimbre digtabi sining subject nga may nagasulod nga mga kapulisan. Rasod nga kahapon naghimo sa nga lain nga strategiya ining kapulisan lamang nga madakpan ining subject kay pas sa ila impormasyon nga natipon medyo madurdan logid man kaglapnago na ang pagbaligya sa illegal nga droga sining ni Pilaro Action Mar. Na-recover diri sa ilang nga duwa ang 7 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuan Cebu nga ginabalabanta nagabugat 15 gramos kag kon basihan nato ng Dangerous Drug Board o DDB value ini ang may estimated market value nga 102,000 pesos Action Mar. Na-recover man nga itom nga pouch diri na-recover ang ginasuspetsuan Cebu kag ining 500 pesos nga kwarta kon marked money naging gamit sa kapulisan sa pagbakal sang illegal nga droga. Ang mag-live-in partner ay karon preso sa custodial facility sa police station number 2 sa tatong magimata Montaño ang nahunong sa custodial facility sa police station number 4. Barangay 27 Bacolod City mo sa Chin. Manas mo ng isa kahing bayang individual naton na si Cesar Montaño Ibarona. Nagpanginaroon 27 anyos nagapuyog sa 39 Angel Street Lopez Aina sa Barangay 27 siya naton HBI tungod sa ina sa tapo 2017 isang operation na ban kag na-release siya by June 2020 for 3 years na service niya serve sentence niya nakarit na cancellation okay June 2020 sa kasong 511 man okay nang balik ko lupos siya man ang iyang pagkaisa or pagka-second cousin nga ni Carlo Montaño ito niya rin alias Carlo nagpanginaroon 23 anyos kag taga-man sa Lopez Aina Street Barangay 27 so sa naton nga napag-discuss sa ila siyang HCL transparent plastic sachet yung ginasusikit siya na pag-isog isog ang plastic bag kag siya pag nga nay so estimated weight na nato nga nakuha sila more or less 5 grams kaya estimated market value nila is 170,000. Actually, marabati ang team leaders ng Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa aton man mismo nga interview. Based man sa impormasyon diri nga gipadangat sa aton kinaibalo pa nila kundi nagalin ang supply diri sa illegal nga droga nga ginabaligya base sang 4 ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation kini lain ko ng mga modus nila like sa mag-live-in partner Action Mar ang modus nila is ang lalaki amo na nagapangita sang buyer o kung nagabakal sa illegal nga droga ang nagatago o kung nagahupot sa illegal nga droga naman amo ang subject nga si Giselle mismo Action Marlon.
Dito naman sa may Barangay 27, do kaangay man sa gihapon, do may runner sila kuno, may tulo kabayo sila abi, hindi tiyan mo ito may ginakuhaan gapon sila sa illegal nga droga. Patag dari sa team leaders ng BCP o CDEU nga hindi konektado ining bypass operation, but siling online lain nga monitoring ang ginpatigayon nila sa duwa ka mga operations nga ilagin patigayon Action Mar. Sa karon ongoing pa ang ila diri pag-imbestigar kung may mo bala may iban pag niya makopdanan no kunabi may kaangtanan sa illegal nga droga nga ginahimo sining 4 ka mga persona nga nagkadakpan sa ibang lugar pagdiri man mismo sa may syudad man sang Bacolod. Sa totalang nga maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakodo ng resistensya magtumar sa matagadlaw nga tanan sa Zantong rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule na Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, ay nasa 7, tubto ba nasa 9, with action Brian Morden, si Rose Mapilisan, magandang hapon sa inyo dyan sa Bacolod, Hambalya, Cherek Rojo Eric Rojo Asyado, monitor kami Quezon City, Metro Manila. Asyado Rojo, magdato kanya na hililang mula si Kakidovia family, Tamyoya, sa may barangay Padarong Silos, Banwa sa Murcia. Si Rogelio de la Cruz, Mary Jane Saludares, Embong Dio Campo, sa may Maaw, Romy Agsam, Maldito Ka Kuno, Malya, live diri. Sa home site, greet ko lang Nanay Rebecca Bikay Bandiola, Susan Gonzalez, Emma Alcuela Kelstrom, watching live from Sweden. 5:56, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-aksyon ang defensor. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Amo ni Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action